Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Las 9:49 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong gabi naman, Negros Occidental. Bugos nga Pilipinas ko to balabutan sa nga signal sa Diwa Easy Action Radio Bacolod. Sa isos na 4 sa Lilisoan sang inyo sinitag sa tagsa ka mga radyo. Welcome na welcome sa isa naman ka edisyon sang inyo sa nga panatuntunan. Lunes, Tob-Tob, Sabado, las 9:30, Tob-Tob, alas 11 sang gabi. Aksyon at Patrol, yari kita sa Martes nga edisyon. Martes nga pagpangalagad. Nag-welcome kita sa inyong sinitaran, Luzon, Visayas, Mindanao. Yan mga bahin sang kalibutan. Basta Martes nga pagpangalagad inyo ka Aksyon na Marlon, Genovea. Mayong gabi sa mga Ilonggo kag mayong gabi. Maayong gabi. Maayong gabi sa mga Ilonggo kag Cebuano. Sa mga ka-aksyon naman naton nga mga Ilocano, kamusta kamo dira? Naimbag arabi sa inyo sinataran. Sa mga Ilocano, kabalog kitang damo sa mga Ilocano magsabong nga nagapamati, nagamonitor din sa inyo sa nga panatuntunan. Marahay na banggi naman sa mga Bicolano. Mahay na banggi sa mga Bicolano. Mayad nga gabi sa mga taga-probinsya sa Aklan. Kamusta kamutaran? Kina-welcome namon ka ba? Sa isa naman ka pagpangalagad sa inyo sa nga panatunturan. O diri sa may surad sa Bacolod, damo kita sa mga Japanese nga mga ka-aksyon manay, no? Kainasang kagahon kadamo sa mga Japanese nga nakita naton nga nagadulod sa jogging. Dira sa Provincial Capital Lagoon, dito sa may bahin sang Panaad Park and Stadium. Ang sa pilas sa ka mga national highways. Handa mo kita sa mga ka-aksyon ng mga Japanese nga nahiligan man ang pagbisita o kung pagtiner diri sa surat sa Bacolod, kag iban pa sa nga bahin sang Negros Occidental. Ay ban ka balon nagadi ka ba kainsendi na sang Bisaya mo nga lengguwahe mo, no?
So, good evening. Kag konbanwa. Konbanwa sa ato sa mga ka-aksyon nga mga Japanese. Correct na sa? Nabatihan ko malanay, no? Ano man ang inyo sa nga lahi, ano man ang lugar nga inyo sa subong ginatiniran, ginaistaran o kung ginatrabahoan, basta ang palamatinan. Ari din nakatutok sa liwa Easy Action Radio Bacolod. Welcome. Aksyon Marlon, damo man di mga Koreano kag Koreana. Correct. No, damo man sa mga ka-aksyon nato nga mga Koreano kag Koreana. Nga nagabulobisita man diri sa sunod sa nga Bacolod. Sa mga Koreans da, aniyong hashimiknika mo nisa? Aniyong hashimikha. Mayong gabi na ko, no? Sa luwat mga ka-aksyon, ara kita sa Martes nga pagbakalagad Pizza 23 sang Nobyembre sa tuig sa nga mga turo. Year of the Ogs. Tuig sa mga turo, inakon basihan naton ang sa Chinese sa calendar. Ang tuig 2021. Kamusta inyo sa nga adlaw subong? Ano ba lang kadamo sa mga kandidato nga naglighot kag nagpulog pangamusta sa inyo da? Kita nyo ba lang kandidato kon politiko nga sa una wala pa maka-file sa ila sa nga si OC. Bisan landong hindi gani kita budlay pangitaon kag hindi gani mapangayuan sa nga bulig pero subong. Daw sobra pa sa naga-marathon nga halos way untat ang paglibot. Kag ang pagpadikit para lamang makaingganyo sang buto. Ara sila nakita nyo kon wala. Kung nakita nyo na sila, timbrihin nyo ko di. Para nga mamuno-munot ang ila sa dingalan. Duna na sa mga sa pila ka mga kandidato ya sa kada eleksyon diri sa pungsod sa Pilipinas. Kakaibalo bala ka mong mayara ka sa 32 dias na lang Pasko na. 39 ka adlaw asugata na magkita sang mga panibag-ong pagpanghangkat. Mga challenges sa bagong tuig at tuig 2022. Hindi lamang Pasko kag bagong tuig ang dapat bantayan ta. Kundi bantayan ta mga maka-aksyon, dapat mag-countdown man kita. Kung pila na lang kaadlaw ang nabilin antes ang Mayo 9, 2022. Amuning adlaw mga ka-aksyon sang eleksyon. Nakaibalo bala ka mga subong adlaw. May nabilin na lamang 198 dias. 198 na lamang kaadlaw antes ang Mayo 9, 2022 nga piniliay. Nagatupan ang adlaw sang paghukom. Amo ning adlaw nga sa diin ang pinakagamhanan diriya. Amo ang mga botante. Amo man ning adlaw nga nagapakurog sa tuhod ka nagapakuba-kuba sa dughan. Las may paaman pa kaysa nga paghungag-hungag sa ila sa nga ilong nagapinot sa ginhawa sa mga kandidato sa eleksyon. Ang 198 kon lantawon naton maka-aksyon ang numero de gatos-gatos pa na. Pero kung basihan naton ang dalagan sang segundo ang inuras o kon inadlaw. Di ba lang napiyaran nyo man? Dako nasig, no? Alas 5 gani isang hapon subong dulom na. Manang ginasiling nga daw isa na lang kapisok subong kada sigon. Kibot ka nga siya mo sa nga pagbugtaw. Aga na naman daw kadali na lang. Kag sunod nga simana, lantawan nyo wala, sunod nga Miyerkules, Disyembre 1 na ho. Preparar ang mga ihado kag mga ihada. Subong ang senaryo lain na
Kung sa una ang nagaregalo ang mga maninoy, kag mga maninoy sa ida sa nga ihada kag ihado. Subong matamat na nga nagasuli. Bangod ang mga ihado kag ihada. Amo na nagaregalo sa ida sa nga mga maninoy kag maninay. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Amo na gani nga sabong palang ti preparar na kamo preparar. Kung may ara sa inog preparar, pero kung wala okay malana, dapat tuway sang pilitay. Ay man sa mga panahon mga kaaksyon halos sa tanan apektado dala sa ning COVID-19 nga pandemya. Dapat dumdumon naton sa gihapon ang ginahambal sa ato sa nga mga kategulangan. Kaya hindi importante ang material nga bagay kung regalo ang paghahambalan. Ang importante mga kaaksyon tayo sa tagsa padayon nga nagapapatsag sa ilas sa nga pagpalanggaanay, ang paghirupay, ang pagbuligay, ang way sang lainay bla. Sa laktod nga istorya, maayong relasyon. Nas opdan sa nga maayo nga ikayong lawas, layo sa masakit o balatian, wala ka nang hahanapin pa. Wala sa anuman nga regalo nga makapierde diri. Kung sa mga linyada pa sa pelikula sang santo child comedian lang si Pandolf Quezon, kapilayagin na i-minson sa linyada ya mo. Kaya sa nga pelikula nga everything is under control. Nagamo ni plastada ti ang pabangabuhi sulhay na medyo huluhayahay pa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Impunto alas 10, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Dugay-dugay mga kaupo nato sa mga aksyon na unit reporters. Kagato sa nga patrol sa paghatag man sang observation. Pero dugay-dugay lang. Dari kita na mga kaaksyon sa mga balita nga dapat nato sa nga pagamunuhon. Unahon ta sa bayan sa nga balita lokal. Ari na ang ginahulat sa mga permi nagaugtas. Sa amat-amat nga pagdamo sa mga campaign posters, streamers, o kontarpulins. Diri sa may suran sa Bacolod, walang sinasanto mo. Mapaposte ka man, mapapader ka man, kahoy, tubo, pati ganing ultimo ka nagapahimunong nga sa lakyan nga gubaon bla, nga nagapundos kilid dalan, ginapakabitan, ginatapikan, o kung ginalansangan sang poster, ang kalabanan ginalansangan tayo siyempre kahoy. Budlay lansangan ang salakyan nga gubahon nga kapundo sa kilid dalan. Anong ginapatapik nila haw? Campaign materials sa mga kandidato sa 2022 nga eleksyon. May ara nga gamay, may ara nga medyo kasarangan lang, may ara nga mag-aksyon nga sus. Pati ang buho sang pati ang buho sang ila sa nga ilong kitaon mo. Pati ang taping balanon man. Ang balita ari. May natabo nga pagpangkakas sang mga posters nga natabo ini subong nga hapon o kung subong kasisidmon. Wala man ni mabalaan kung ano nga grupo ni ang nagpangkakas. Pero ang report ka na ba ito naton mga kaaksyon nagasoksok nga bayo duwag pula. Kung sa national nga level ay ara mabaya duwag pula, no? Ang isa ka presidential candidate diri sa aton sa lokal ti mayara man pula. Southern Negros gani mayara man pula. Tamo sa mga mahilig sa pula. Sabi pa nga hindi magpulula. Ang inyo sa nga mga agtang.
sa init. Agkasingkal sang kiniton. Subong grabing init kun kuan mo kunod to. Kapaang sang panahon. Kung tani ang kapaang updan masang kapaang sang wallet kag bulsa no. But sa lingon kun paang kag init ang wallet kag bulsa puno. Kay kun bugnaw mga kaaksyon tik kalong na. Why na unod? Ay kung tani kun pagka-updan ading taro kasingkal nga panahon no. Sang maraming sitwasyon sang bulsa wallet no. Di ka lang basta nagapaninguha lang mga kaaksyon, di ka na mabuadaan na, di ka na mahubsan ang inyo sa nga wallet kag bulsa. Kaya muli, ang balita sa mga kaaksyon mayara sang pagpangkakas sang mga campaign materials, campaign posters, naging patibik sang nagkalain-lain nga mga kandidato diri sa may sunod sa Bacolod. Ayhan ginsugo man sang kandidato nga kakason. Ay basi imbes maka-inganyo sang mga botante, basi maglain pa balang pag-intindi sa mga tao kon mga mismo botante ha. Agambalon sa ulihing o pagani magdaog violators na. Nalikay daw naglain sa mga pagsulundan sa saning pagpanapik sang campaign posters ni ho. Ang ginatawag nga premature campaigning bla. Daw naglain sa mong ang tuno. Naglain ang dalagan sri. Ang lugar nga ginpuntarya sa ding kaksanay person. Among plaza publika sa nga surad sa Bacolod. Ay by the way, dira sa may plaza publika sa Bacolod bala. Daw mga guards sa mga tao nagabantay na. Nagapangsaway sa mga standby bla. No? Hindi ba sa lingon nga kung magpungko ka na, ma-consider ka na nga standby. Kanya ma-determinar mo na kung sino da ang mga naga-standby nga waya bala sang nagakaigo nga rason. Waya bala sang kung baga way padulungan. Ang ila mga kakita lang sang ginawala. Ini mga alsa paldabla. Damo ka sa reklamo ang ipalabot sa ato ni. Na mga nagabalantay sa salakyan dara mga kaaksyon sa kilid ng dalan, gakakibot kamera sa nagapanguhit. Ara gyapon da mga alsa paldak damo gyapon da. Di bayo lang kon na taga Bacolod nga maka-insindi pero kon pangayaw. Pagpuli niya sila sa nga lugar dito, balon nga ang plaza publika mo nagalida. Di ba dapat ang katahom sa plaza publika opdan taman sang katahoman sang sitwasyon sang senaryo kaya nang waibla sang fly-by nights nga ara standby da kag mga ang ginatawag nga mga bugaw. Amo sa mga nagpalabot sa reklamo diri sa aton kaya kasi kibot sila nabantay sila sa lakyan gulpilay niya magpalapit niya mga uhit. Kaya mo ning isa sa mga lugar mga kaaksyon nga ginapuntarya kon kaksanay. Sa nga campaign posters ang paghahambalan. Ano ba lang tinutuyo sa rihaw? Kung lantawon naton, kagabalikan ta palayag sa Commission on Election o kon Comelec nagligad nga mga binulan. Ang balsang Comelec wala pa naman sa ginatawag nga premature campaigning sa mga kandidato nga nagabutang sang ila sa nga campaign banners. So, bot sa lingon sila, wa isang violation wa isang nasupak sa Omnibus Election Code. So, nano ba lang tinutuyo sa ring pagkakas? Una gina, mangin matinlo hindi bla lain lang tawon ang poste, ang kahoy, o rampader. Ay kung isa sa huntagin na kagson, amat-amat ka daw nagpatarasak na lang ho ang pagpanapik sa ng campaign posters ni. Plus mayara pag-anik nga ginasampaw na gani mo. Kag ginagisi akong hungod nga ginabaklas. Yan ay saluya ay guro ni sa mga kandidato ya. O kung mga subalakdag sa kandidato. Ang tuyo sa nasiling na number 1, para ang pader, para ang poste o kon kahoy, hindi bila magwa ka daw makalaluoy sa.
imbis dahon kag bunga ang makitaan mo na nawong sang nawong o kon Goramax, nawong o kon guya sang pila ka mga kandidato. Ini bala maigo na sa ginatawag nga premature campaigning. Kung pamatian nato ng patahag mga kaaksyon nagligan ni Comelec spokesperson James Jimenez, ang siling yato nga ang premature campaigning is no longer a punishable offense sa idalom sa naga-eksister subong nga kasuguan. Existing laws. Magluwas sa sa posting sang campaign materials. Ano pa gid ama sa may ginabantayan haw? Mayara sang pila ka aktibidad. Ang caravans na mo ng mga caravans hindi laging patigayon sa mga kandidato. Bisan diin lagani nga lugar diri sa Pilipinas mo. Mayara sang caravans na mga kandidato partikular sa national nga level, national nga posisyon. May political rallies. Ang political rallies na way pa naman ni so far. Kamera kita sang ginasunod pa nga social distancing, hindi ba ni pwede? Kasi kung nireklamo bla ang caravan sa aranaya, mga caravan ni. Ang siling ni Jimenez, nakabig yapon nga legal ni sa. So may ara gid man nga premature campaigning, pero siling ni Jimenez, there's nothing we can really do about it because the law itself doesn't penalize this kind of behavior. Ang ginabasihan sini amo ang Republic Act 9369. Nagasiling mga kaaksyon ining Akta Republika 9369 nga ang kandidato makonsiderar lamang na official candidate kung magsugod ng campaign period. Ambot silingon sini simple malang ang kada kasuguan nagregulasyon ang pwede lamang ma-apply sa pagsugod mismo sang campaign period. So tanan-tanan nga kandidato nga nag-file sa ila sa nga COC, hindi pa pwede matawag ang opisyal na kandidato pagod wala pa nagsugod ang campaign period para sa May 9, 2022 nga piniliay. Ang ginatawag nga poll automation law nagasiling ang sinuman nga persona nga nag-file sa iya sa nga COC ang pwede lamang matawag nga kandidato sa pagsugod na sang campaign period. Gani, ang anuman nga unlawful acts ang hindi amobla o konsupak sa pananawan sa tao, ang mangin applicable lamang ni sa pag-umpisa sang campaign period. Kaya nga nga plastada ni, o kung nga senaryo ni, ginpabakod pag ni mga kakson sang 2009 Supreme Court case nga Pinera versus Comelec nga mo tong gintunaan kung nga agin kakas bilang election offense ang premature campaigning. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Nasaan ugid ba na maumpisa ang campaign period daw? November ta subong, December, January. Bao surusobra na lang 2 bulan. Kay maumpisa ang campaign period para sa May 2022 nga election. Pebrero 8, Tub-Tub, Mayo 7. Lapit na malanga. Diri sa Pilipinas, mga kaaksyon kung tapikanay gani sang campaign posters ang istoryahan, ang Pilipinas hindi magpa-pierde mo. Pagkatapos ang eleksyon ng kalaluoy kung kaisang Bureau of Fire Protection, ang mga fireman naton bla, ang mga bombero ay sila na kung kaisa, sila lagi ganay permiya ang kakasuguan. Sabi, kamoto mapiswite dito sa tubi ang padero kay hindi mandala kung kes-keson lang. Hindi magpapierde ang pungsod Pilipinas, no? Kung tapi ka na isang poster sa eleksyon ng paghahambalan, tumong mayo-mayo pa ni kay Jutay pa lang. Pero bantayin nyo biya.
Bantayin nyo pagtupa sa Pebrero sa nasiling na. Labi na kung sugod ning campaign period sa Pebrero 8. Tos lantabon mo bisan diin nga direksyon, kalabanan nga mga lugar, ang imo makitanda, poster dere, poster dito. Mayara pa ganay nga kung kaysa higko dere, higko sa walay kosto. Kaya nga man, ang kipatapik nga poster na nagdag na, nagimo na basura. Sa ulihin na, laptas bye-bye, laptas bukid. Maugin Tano pa yan matabong ang eleksyon sa Pilipinas? Dapat o ay campaign poster, no? Personal blas tawo. Sa tawo kumusta? Why pala poster? Pwede man? Pwede, galing ka bante. Pwede ka. Mas bintahan sa mga way kwarta nga mga kandidato. Kay kada eleksyon dali sa Pilipinas, ang mga hindi masiling nga wagig kwarta, mayaraman way lang sing ano gasto nga dako nga kantidad. Nga mga kandidato pierde gina permi. Dihado na permi sa mga kwartahan nga kandidato. Kay magkapahimo yang kwartahan nga kandidato na bodamo nga mga tarpaulins mo. Kag streamers kung gusto niya. May mga sizes in ang mga aksyon ng campaign materials, campaign posters. Dara sa area sang Lacson, kita nyo da. Natawa dako na ginadayaw. Ang yasa ding nawong, litrato. May mga sizes man na, ulaton tayo. Kung ano gid ang pinaka-order nga pagsurundan sa Commission on Election. Alas 10:14. Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Dugay-dugay mag-report sa atos ni live atos ni mga aksyon na unit reporters dara sa Maya Northern Negros. Makaupo na itong dugay-dugay aksyon na Roger Gotib. Makaupo naman ang pagpanumbalik ni aksyon na Nelson Patenio. Hindi ba ni bago nga tingog diri sa aksyon Radio Bacolod? No, aksyon Nelson Patenio nagpangalagad mi sa sulod sang pinaman katuig diri sa aksyon Radio Bacolod. Naglaligad nga mga tinuig mga aksyon. Dugay-dugay balbal siya kang iya sa nga mga balita. Unahon taray himalo ang observation report sa patrol with Aksyon John Diaz standby. Aksyon Night Patrol Field Reports. Sa Martes nga pangalagad Aksyon John, kamusta makulod sa buong place kami? Mga direksyon mo ang gabi sa tutunan nga ka-aksyon ang patrol ari ka diri sa tubang sang Yoyo Land. No. Kapamilya ka sang Yoyo Land. Yo! Si Yoyo bala no. Actually, ang anak mo ng free na free? free Ba? Dire ba sa kay Mr. Jerry? Gani man? Pero social distancing, ma'am? Mara man jud tayo na bitaw diri ka kadto. Way kabataan? Mara ari to ba ko may baby gani ito picture Pwede kabataan? Pwede kay wala man diri total security gud nga gina-stick ginila for now kay wala pa rin tatapos pero ang tema Yoyo Land Japon no same sang last year last year this time so last year may pagka Chinese concept subong doka doka religious kay may ara Japon bilin may ara mga angels sa babaw may duha ka lagko nga angels nga may mga pakpak na nagagiyo and then may snowman sa dalom niya may harap bilin, no? Ang ano ni bala ang iyan ni bala ka ano ganini nativity scene, no? Na amo na aksyon na makita mo diri sa mga gabi ay gida mo diri gala gamot yan sa background music ta may kakanta no? May Christmas song na diri mabatian aksyon Marlon na sa aton nga background music amo pag sa iban pag nga portion basta share ba na aksyon Hellray sa aton nga Facebook live share ta naman ang iya nga tubang gid no? I-zoom out sa balaki para makita nila kung ano ang pinaka-itsura sa dari sa may ano. Actually, dari sa tubang, isang Stone Hill, dari ni Dampe, and then, may dari nga, carousel, karusa, nga Santa Claus sa babaw, nga nagalupad, kaya mo rin subong mga kabataan, nag-upload pa picture,
nagalagaw direction mo mo sini oras sang kagabiho na katahom. Gamay ka pa bang katasun dyan? What time open? Usually ka pagpatak sang dulom-dulom na basta makita na ang itsura sang suga, ginabuksan naman na nila, hindi may music. And usually siguro kasunod man sila sa protocol nga until 11 p.m. Before 11, usually patay naman na din ang mga musika. Kasi may mga Christmas song dahil do orchestra, bro, hindi kalukanta lang. Ang ginapatunog na rin nila do orchestra Aksyon Mar. And do ano ni Guru, the White Christmas, ang ilang team. Kaya sa babaw may ara bukid, nga yan siguro ka Mount Everest, no? And then may mga snows, ng mga symbols. Pero actually kulang pa ni, no? Hindi pa ni kompleto. Kaya according to sa aton nga impormasyon nga labaton from mga security guards nga naka-duty diri, mabutang pa rin sa isang ilabay traditional nga Ferris wheel, no? Ibalik pa rin diri Aksyon Mar. And then ang ilabay nga arko sa tuwangan, pagpasulod magid sa may village, ibalik pa man nila ang design, no? Pero design lang ng Ferris wheel, hindi pwede masakyan. Hindi pwede. Okay, so design lang siya. Design lang ni sa pagsulod mo sa entrance, no? May arada sang Ferris wheel. Ay, doon ko na music. Yeah, Pasko na ba? Nan. Feel mo gali Aksyon dyan ang Christmas kung nara ka na? Yes, matagaw, Pasko na gid, no? Pero ang purpose Aksyon dyan, ang bintaha dara kung magsulod ka, makapapicture ka, amo lang na. Makapapicture ka, hindi ka lang mang taklas, okay, no? Sa mga designs. Why sa naga-entertain sila nga live? Why, no? Why? Okay. Kaya ka wala pa nila launch o kung officially open. Okay. Usually, officially ka program, ginadi Aksyon Mar, nga ginapormal, nila ginabuksan ang Christmas Village. Kung nakompleto, na kay kung pagdumdum ko last year, yung mga December 9, doon mo pala na pag-open nila, kag-official nga pagbukas ng village. And then, timayo mo na. Kaya once officially open, nasa at least makita sa tanan. Kaya hindi lang basta, no, pati sa entrance ng hotel, may mga design, may mga adlam mo. Pag hindi mga Christmas trees, may lagko, o mga Christmas balls. And then may duwadi-black ka mga deer, reindeer, Aksyon Mar, na nagagiyo, na kompletos din sila, no? And then may arami isa kada kong statwa. Si Rodolph? Si Rodolph, pare na doon And then, galing kay nila Red Nose. Ano na? Black Nose. And then may duwadi ka mga duwende, bala? No? May lag ko nga duwende nga color green, nga makita mo direction Mar. Aray pa zoom kong duwagad lag ko nga mga duwende bala sa ton nga live. Na ara na sila nagagwardya sa entrance, no? So, ang makita Aksyon dyan sa ito sa nga live, bali sa kinidalan na siya. Yes, kinidalan. Magsunod ka. Magsunod ka, pero so, baka walang salakyan, ha? Okay. So, entrance na siya. Yes. Magsunod mo, kid, di ba may bangga, naduwa na mo ang LN Agustin area, ng road, ang ano din nga street, 80th Lacson Street, 90th Lacson Street, diri ka pa shopping na direksyon, doon you turn right, no, makita mo dara ang Ilingstone Hill, and then, ari nito nga tunga, galing kiti bawal ang salakyan, nga magkasunod, nakaplakat ka lang, no? Kay para pwede ka Aksyon Mar, makalantaw diri. So kung gusto mo yung maglagaw-lagaw, gusto mo lang yung masaksihan kung anong katawang seeding area, pwede ka lang diya kabisita, no? Hindi ka lang maglapta, hindi ka lang magpasaway, kay para hindi ka nila pagsaway yun, hindi ka man magtaklas sa mga designs Aksyon mo, hindi ka man magkakasgroid, pwede para kabulig ka man di sa ilang, nga mamintinat ilang, nga matinlo, marami ang itsura sa siling Christmas Village. Sino na karakter nga una mo magkita sa entrance, Inang gapalda, babae? Babae nga duwindi. Mo na sa duwindi. Dako nga duwindi, Glena. Dako, ganiya. Mo na yung gwapo da, kaya mo na yung duwindi nga nakita ako dako. Mo na sa. Doon mga ano ni, kaya na pa, mangkot ko sila doon mga 10 feet. Yung 10 feet, mga less than 10 feet, doon mamana. Sobra sa basketball player, Glena. Taas pala gali kay player bla sa Boston sa unang si Taco. No? 8, 9 or something, 9 to no. Bagas ni. Kasi lagko nga daan. Sa piyak in Aksyon Mar, may color green lang to. Ano na yan, isa mang kaduwindi, lalaki naman na yan, no? Sa tupad ng babae nga duwindi, para makita sa mga viewers, ano na siya, ang nativity scene, no?
Radara ang Three Kings, and then si Mary, si Joseph, no? And then may radara sa mga iladara nga mga kasapatan, may camel, kagiban pa. Arana. Ari bilang sumaga ang tigulang, ni bilang agang ti para nga lalaki, sino ni gani? Si Santa Claus Hindi, ang ganti para na bilang nga dako. Ganti para nga dako? Mapatay na ni ganing nagka-portray ni siya Ara sa Facebook Live, ito ko mabila, kaya lipat na ko. Amo sa may balon, bilang nga damo, yung balagin pa, no, yung sa balon. May ganti para. Oo. Nalipat ako basta ang bata, may po sa nga bata nga tambok sa isa ka cartoon character. Nangaila balay yung palupad nila sa balloon. Kita ko man na sa, lipat ko sa ngalan niya Lipat ko sa ngalan niya, no? Amo na sa dra, and then sa babaw, amo na ang itsura ya. Now may duwa ka angels, and then do Castillo, or the castle sa, ang sa top action mark, may nakabutang North Pole Home Office na may sa mga bintana, may mga disenyo, mga duwende, no? May lain ng mga designs, no? Pasko nagidya diri sa may Bacolod, no? Kaya tiyo damo na ni kapon din picture nato na dito sa may Shelling area dampi. Sa may circumferential road sa isa ka gym nga may mga design man sila. So mga gabi diri naman kita sa tubang sang Stone Hill suits mga ka-action. Nami man diri ang sitwasyon sa mga gabi. Damo sila makitaan, pwede din kilagaw iban, pero matamat lang, hindi naman ginaguso, guro, kaya ginalaw naman din nila, basta wala na pinasaway, Aksyon, Marlon, no? Anyways, amo na, gin-enter ton nga live, paki-remind na sa ton kay Sir Elray, nga na-enter na ton live, no? Subong nga gabi, Aksyon, mo na, may nagabaligya, may nagsagwa, kinalaw mo sila mga kabulabaligya sa mga balot, kag iban pa, no? Pwede sila kapamalaklon diri sa area, kung gusto nila mamahaw, kaon sila diri balot, Aksyon Mar, pwede kid, no? Si Carl Fredricksen. Si ano ko Aksyon Mar, si Carl Fredricksen ko, no? Din Anyways, mo na ngalan niya? Amo na ko ng ngalan niya, no? Okay, siguro Siguro. Aksyon Mar, na pinagkauli nga sitwasyon, no? Diri sa itong kinakamtangan sa may Stone Hill Suits, dari sa may area sa Dalalakson, namin man ang palimpo pa, ang lang galing, 40 ka pa ang sa panahon sa mga kagarihon, pero fully wala man sa pagulan Ang matuloy mo, no mo ginabla sa palibot sa plaza publika, mga posters, doon pang baklas, pagkakas, ay pili, negosyo ka man, o kung iya ka politiko, yung pangkakas to nila, may mga informasyon, ibang pakito ng area, pero yung pangkakas mo kung mga poster, bla? Ang question action dyan da, kung paano ito mapasiguro nga hindi na magbalik? Isa pa na, no? Paano masiguro kung masigig-sige na? Gani. Ang isa pa yung pamangkot, paano masiguro nga wala pili, no? Nan. Nga dapat kung kay sino nga poster, tanan, kakas, no? Hindi pwede nga pili lang iban, kay hindi upod, kakson. So mas mayroon kung alalangay tanan, no? Kaya para wala pili, Aksyon at Mar. Ano tong nagpangakas ko, no? Pulahan? Wala pa man, info lang. Info lang. Info sa dito sa plaza. Base ando lang to yan, nagtuon lang to guro mga pula yang ila sa nga panapton. Gani. Pero may timbre ko dasimo karon do ano ni ko do mando gid may order. May order ko, no. Base guro lang no. All order guro kay para maano na nila, kay para ma-plastar ka sa gusto ko nila dapat timuon nga matikang Aksyon ma. No? Damo pa di ka maligya sa plaza, iban ka palingawat gid, amo ni oras bukas pa sila, pero ting iban niya sarado na Alang-ala naman ang baligya kung wala mo sarado ka pamakal sa area sang Plaza Publica Aksyon Mar, no? Karon na detalye update sa kaso tulo na sa puwan kay napatay nga babae sa area sa Barangay Banago. May investigasyon nato nga mga kapulisan bantayan sa mga-aksyon diri sa gapon sa tudbalay nga pagpangalagad. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon Jantias nga nagasiring sa tutanang nga mga-aksyon sa ring kamalabahin sa Pinas. Labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Ang gamonitor sa ato sa nga live stream sa oras ng alas 10:27, gamonitor si JMS Moreno Sanico. Good evening, Aksyon Radio. Thank you.
Ray Baryoga, mayong gabi. Salamat gid. Mark John Sibowa, mayong gabi. God bless, Hambalya. Si Milanda Sausa, good evening. Mary Joy Camero, mayong gabi. Fernandez L. Eric, mayong gabi. Aksyon na Marlon, kag mga ka-aksyon. Martin Aliling, good evening. Watching from Imos, Cavite. Fernandez L. Eric, thank you. Reynald Cobed Villa Vicencio, mayong gabi sir, good evening sa taga Banuas sa Kanigaran. Okay. Alpha Strikers, habala si Nonoy Bote. Nonoy Bote, gapamati gid subong halin kay Alpha 1. Ara si Inday Helen Grace Andres Liagoso, o dira sa may barangay Tangoba, mayong gabi ko no. Ga monitor man. Ang kay Milay Uligo da nga sa kuan Banis Cafe ginsulod sang sang kawatan. Oo. Bao, ikatatlo na nako ka beses da nga nasulod bao na ang plastada da sa kuan man, way na da sang security. Si Ima Alcuela Kelstrom, good evening Action Mar, tamyaw lang kay Miss Jonah Rio Voca, samaan niya gala subdivision. Bacolod City, greetings from Sweden. Inday Blasa mayong gabi, Ruby de la Luna, good evening. Arila kami ka-monitor sa imo programa. Pato ni kag Ruby de la Luna sa Barangay 30. Thanks, God. Okay. Melanie Calvas, good evening. Aksyon Night Patrol, Sir Mar. God bless. Okay. Art Babiera. Amo na basta eleksyon na ginawa na sila. Aksyon Marlon, good evening. Watching sa Pasig Metro Manila. Yes. Muli, sa Pilipinas eh. Alexis Torre, good evening. Jacqueline Marinio, good evening from Maynila, Balot, Tondo. Okay. Ray Tuhaw, Tinusan. Ray Tinusan. Okay. Thank you. Kay Ray Tuhaw, Tinusan, good evening. Lalin Amador, good evening. Aksyon Marlon, diri sa amon sa Barangay Granada, Pakadto Barangay Alangilan. Damo-damo, gidi may tinapik. Pwede na nahaw. Daw hindi pa man pwede. Watching from Hacienda Carmen, Barangay Granada. Way man kuno sang premature campaigning, hambal sang kumalek, no? Wala na galing lawanan tawon blaho. Nagahigko ko nagasinampaw lang. Fernandez L. Eric, mayong gabi, Aksyon Marlon. Okay. Hambal ni Milay Oligo, Aksyon Marlon live watching sa program nimo. Diding Alohamiento, good evening. Thank you. Si Fred Nenya, good evening. Fernandez L. Eric, thank you. Ginatamyawa ni Milal Uligo, si Mama Vanessa Star Mayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Montez. Si Cathy Veer, good evening. Si Chair Lynch Arnaiz, thank you. Okay, Mac Gracie Prion, Hambalya UP up, okay. Sarito Espinosa, mayong gabi, sir, from Barangay Banago, Bacolod City. Okay, iban balikan ta naman dugay-dugaya. Commercial tanay. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang atong nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi Kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basic para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung silo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagtalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main naman amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No?
So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada. Wala na Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic. Ibalahon tara ang sunod-sunod nga mga reports. Sa kato sa mga aksyon na unit reporters. Unahon ta hibalo ang report nga igadulong ni aksyon na Nelson Pateño sa Northern Negros. Aksyon Night Patrol Field Reports. Partikular na sa may First District sa Negros Occidental. Aksyon Nelson, mayang gabi sa report please kami. Yes, aksyon Marlon, kag sa aton sini mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Ba? Kabalogid ka nga ka na ba? Sa lingwahe pa lang aksyon Marlon. Balaan mo kung din ka na utang nga lugar mo. Oo. Di muna nga kung ingon sila, nga basta nagkadugay ka kuno sa usa ka lugar, hintaon makabalo ka sa ila sini nga mga lingwahe. Mo na gani kay na sa intro ko tamya ako sang maayong gabi kay kabalo kita nga damo sa mga Cebuano kita nga mga ka-aksyon man nga nga monitor subong. Ay tiyo, abot kita diri sa Northern Negros, partikularmente sa aton sini nga area diri, ilabi na gid sa mga nabukid nga bahin. Ati bation kaga nagalanog ang wala na sang iban kundi ang Aksyon Radio lamang. Labi na gid kon sa panahon sang kagabihon, Aksyon Marlon, Aksyon Eric, ati puwerte ang Parokorok. Kagaporte ang pamati, kag daw kakalipay sila daw sobra pa kuno sa music yung ilagi na pamatian basta balita sa night patrol mo. Tiyan mo na Aksyon Marlon nga tinalipay man kita sa aton sini nga pagpangalagad kag balik serbisyo publiko. Pagdala sa mga impormasyon sa aton sini nga mga listeners nga ginahidlaw man kita sa madugay nga panahon nga aton sinigin serbisyohan Aksyon Marlon. Back home sa aton sini nga pagpangalagad ti kagaton ginatamyaw dirang aton sini nga mga
mga listeners gid nga wala untat nga naga paminaw karong gabi una. Dinha sa syudad sa Bacolod, mga amigo ko da mayong gabi. Bati ko kay na daw Christmas na sa inyo da. Rina, batsaga na. Kag tapos daw gaugtas kaya sa mga posters da sa inyo kahoy na nga ginapanapik. Kay gakurisong mga kahoy di. Kay argoy sang lansang. Di lang kung lansang lang, kung kisa may alamri pa na kay para hindi bla makwadayon. Ani man, makita mo gini Aksyon Nelson diri ko magkadto ko diri by December. Amo gani man. From time to time galusot man kita da Aksyon na Marlon mo ti sa amon dire daw wala pa man ko nakita ang mga kahoy namon di daw limpyo pa man Di pabuton ta na sa pila ka mga inadlaw basi kon ang aton sini nga mga kahoy di magkaladuga man sang ila sini nga panglansang. Kaya daw hindi mapunggan. Gusto gid magpakilala sa mga tao Aksyon Marlon. Layo pa gani. Well anyway, ang aton sini nga balita nga madala sa kanginan sa karon nga tinion Aksyon na Marlon. Ang balita naton nga tak na alas 9:30 kaina sang aga. Ang aton sini nga punong barangay ukon ang aton sini kapitan nga si Johnny Kilot sang barangay Minapasok ang nakabaton sang isa ka impormasyon nga may isa ka lawas nga patay, no? Nga nakitaan dira sa may sitio Ikugan, barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava. Kabalo ka Aksyon Marlon ining sitio Ikugan wala ni sang anuman nga transportation nga makalakad to kadto except kung magsakay ka sa karbaw, maglakat ka. Kay man ini actually nga lugar na ni siya boundary na ni sang Silay, Sagay, Cadiz, no? Amo ni siya nga magkadto kato ang imo nga tuhod kag ang imo nga agtang daw magtabo. So kalayo sang area Aksyon Marlon but tungod sining impormasyon nga nabaton sang aton sini kapitan gilayon nga nagapabaluman sa aton sini mga katapos ang kapulisan diri sa may Banwa sang Calatrava kag gilayon gindispatch sang ila sini nga mga investigador sa pagpamuno ni Police Staff Sergeant Juanito Lambating nagkadto mismo dito sa may area sang insidente dito sa may sitio Ikugan sa may Minapasok. Pagabot nila dito base sa ila sining mga investigasyon nagwa Aksyon Marlon nga ang biktima diri napatay pinaagi sa pagbuno, no? Ang biktima ang ginakilala sa kay Ronald Barbon. Ang masakit di Aksyon Marlon kay ni siya isa ka itabla membro sa indigenous people kag isa man siya ka honeybee collector meaning nagapangwa sang honey bla ginasagol mo bla sa imo da nga gatas kag isa man siya ka GO border ka membro sang Bantay Bukid diri sa may Banwa sang Calatrava. So ini si Ronald Barbon, 49 anyos, kaga pumuluyo sang sitio Hiyang-Hiyang, Barangay Celestino, Villasin, Cadiz City. Actually, Aksyon Marlon kay ina sa dira, boundary na diha, lapit na sa Cadiz, dira ang ila siningaging puyan. That is why didto na siya sa may dapit nga Cadiz ang iya residente pero diri siya nagaobra sa may Banwa sang Calatrava. Base pa sa ila sini investigasyon nga kahapon, no, Nobyembre 22 mga takna alas 5 pasaka-sakay na tani ni sila sa ila sini nga single nga motorsiklo upod sa iya sini nga live-in partner nga ginakilala sa kay Elizabeth Perpetua. Sang ana na sila nga magsakay sa ila sini nga motorsiklo, may 3 ka wala makilala nga mga persona nga ginaaligar suspitsado nga nagpatay sa kay Ronald Barbon, no?
dito sa may sitio Ikyugan. Makita mo sa picture naton da, maging padala kita nagahamyang, no, nagapakadaligo sang iya sining kaugalingon nga dugo ining biktima Aksyon na Marlon. So sa investigasyon sa aton sining kapulisan, ginpamangkot pa ni sila mo sini ang live-in partner sang tatlo ka wala makilala nga persona. Ginpamangkot pa sila kung sino ang ila sini nga ngalan. So pag hatag sang ila sini siguro nga ngalan, nga daw amo nang ila sini target, gilayon ini sila nga ginpanghigot, no? Ginpanghigot sila kag ang ining lalaki gid ang una nga ginigot kay ang iya sini nga live-in partner nga si Elizabeth Perpetua ginpapauli sang mga suspitsado sa ila sini nga puluyan. So meaning ang nabilin ining si Ronald Barbon kundiin ang insidente na tabo dito sa may sitio Ikugan. Now pagka tabo sa to Aksyon Marlon, pauli ang iya sini live-in partner sa ila dapat nga balay. Pero wala ni siya nagpauli actually sa iya balay. No, dito ni siya nagatulog sa kay Mary Jane Delicana. No? Pagkaaga, gincheck niya kung ang iya bala sini nga live-in partner nga si Ronald Barbon nakapuli sa ila sini nga balay. So wala na niya nakita nga wala nakapauli kag didto nakita niya nagahamyang ining biktima nga si Ronald nga nagapaligo sa iya sini kaugalingon nga dugo kag didto gilayon gin-report niya ang insidente sa mga katapo sang barangay official dira sa may barangay Minapasok. So gilayon kaina nga nagdispatch ang aton sini rescue unit, no, kang aton sini kapulisan sa nasambit nga lugar. Gindala ang biktima diri sa may Calatrava Health Center kag suno sa kay Doktora Maria Lynn Kahanap ang attending physician diri. Nagambal siya nga ang gintunaan sang kamatayon ni Ronald Barbon Francisco amo ang isa ka buno, no, sa iya sini nga lawas. So sa karon padayon pa Aksyon Marlon, ginadetermine sa aton sini kapulisan kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima Aksyon Marlon, no? Muna ang pila naton ka mga nakita, nakuha nga mga impormasyon base sa Blatter Police, no? Nga aton sini nakuha sa aton sini area of responsibility. Antes ko mag-extra Aksyon Marlon, ako na ginatamyaw gali si Dr. Roger Palangat, no? Ang amon sini nga bag-ong public school district supervisor nga gin-install kaina diri sa Maya Banwa sang Calatrava. So congratulations, welcome back home sa kay Dr. Roger Palangat. Tumandok ini siya diri sa Maya Banwa sang Calatrava. So muna mga ka-aksyon para sa Aksyon Night Patrol. Ako si Nelson Patinio. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Alas 10:55 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salamat sa report ni Aksyon na Nelson Patenyo dira sa may 1st District sa Negros Occidental. Ibalawang para sa investigasyon sa Calatrava PNP kung ano gid ang pinakarason kung motibo sa ding pagpatay sa isa ka persona. Tapo sa ginatawag nga Aita kag miyembro sa ginatawag nga Bantay Bukid. Again, napatay paagi sa pagbuno ara pangasawa niya sa wagi papuli lang. Dalawang tayo sige na ang report naman ni Aksyon Roger Goteb sa Patrol Aksyon na Nelmara. Kung nangalang-alang, okay lang. Dalawang tayo na lang ato sa ringa patrol. Kay 4 ka minutos na lang ang nabilis sa ato sa ringa pagpangalagan. Kamay pa nga mga pabilin nga malinong kag matawhaya. Ang ato sa ringa probinsya kag sudad.
sa mga nabilin nga isa ka oras sa masobra sa ring Martes sa Nobyembre 23. Oy, dugay-dugay, curfew na, ha? Alas 11, curfew din sa Bacolod mo. Arin ang balik ka report sa Patrol with Aksyon John Diaz. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon John sa detalye sang report, please come in. Aksyon mga kumaduduman mo kayo na atong report na ikang tanan sila sa puan nga patay. Ang 28 anyos nga manuglibot ng isda sa Burgos Public Market na sa puan nga patay sa sunod sang Iyabalay. Serya sang purok mahimulaton barangay Banago sulod sang Bacolod. Kung ang isang report nato itong kaso is pagkikog. Pero according diri kay sa police station number 3, particularmente kay Police Major Richard Farito, iyagin payag nga wala na nagikog ining 38 anyos nga babae. According sa iya, duwala ni kadlaw kuno nga wala untat inom whiskey Aksyon and then wala kaon wala man tulog-tulog. Sa uli nagreklamo ini kuno nga para nakita ang iyang mata kag ang iyang tiyan, iyang tuwak ga para nakit ini kag nakita man sa tumang kabulisan naghabok ining tiyan ni Aksyon mismo siya nagreklamo man kuno ining napatay sa mga kaingod dira nga una nga nagtatap sa iya. According din kay Parito, may modalas ang kalugbon, rason kung nga nagwaras, ini sa kaina, inigi panampusan niya itong mga gamit sa sulod yung inapulian, kalakip na itong iyang mga kabataan, kiba nila nga makilala doon sa lugar doon na lulahig na Aksyon sa pagpanakit o pagpanakit kaning napatay. Sulod din sa iya, wala sang foul play, kaya ang pilas nga nakitaan siya kamot siya ni Dri, tugatos ang iya pagpanglampos, kag mga nagkarabuka dito Aksyon nga nabuti ang tudlo, amo itong nagdugo. Pero iba nga parte sa yung alawas, wala man diri sang pilas. Pero kay gusto diri sa pamilya nga matagan gid sila kung ano matutuod nga natabo, kung ano matutuod, abi nga ginalinan sa kamatayon. So yung ilay matako din diri kay Parito, ipaidalo ni Aksyon sa ginatawag balang autopsy exam ang bangkay sining napatay. Buwas nga adlaw kiti na wala to nakakadto ng soko, medyo lang alang sila rason kung nga agin tinguan na lang sa kabalisan na sa bangkay, madalas sa ordinarya, and then ipatigayon noon dito na lang ang autopsy exam. Ano sila Sir, ladies and yes, ang natabo sa mga nasapuan nga patay diri sa Purok Mangulaton, isa ka babaye kag nagapangalan kay Mergin Gatso sa 38 ang edad kag residente gid mismo sa sininga Purok. No, ang initial investigation nagapakita na kaduwa na kadlaw ini ang inom niya wala kaon no suno sa iyang palibot dira. Inbuligan lang gani na siya kag ginpakaon siya pero hindi siya magkaon to no. So tapos ang iyang living factor nga ni no gina away ya no gagin palaya siya. Okay, so tapos gina-check man kagina sa aton nga DRRA mo kung emergency ang iyang alawas, so wala man siya nakita nga foul play. So kita siguro makapaminsaro kung posible nga tungod sa sobraya nga inom no kag wala sang kaon-kaon no napektuhan ng iyang alawas no kag isa pagali wala man ini sa kanutulog-tulog suno sang kaingod na da. So malabatihan sa Police Major Richard Farito. Balita kag report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz nga nagasaling sa totalang mga kaaksyon sa ring kamangibahin sang Pinas. Labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Palagas lang nga panamayaw sa ato sa ring communication. Great belated happy birthday lang kay Raver Hongko. Kag happy birthday subong kay Shani Cloud Inis. Kay Sabrina Buenamente and Althea Faith Inis sang Santo Niño Sumag Bacolod City. Halin kay Toto Ryan na Borja, no? Halin kay Toto Ryan Borja ang pagpanamyaw. Alas 11, on Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa saringabahin magtakop temporaryo ang inyo sa nga palatunturan Aksyon Red Patrol sa mga padala sa ilang sa nga mensahe dugang na rin sa ato sa nga live stream. Buwas naman no?
Sa kalang sa ato sa mga aksyon na unit reporters, News Center Aksyon and Defensor, Aksyon John Diaz Patrol, Aksyon Nixon Tahom, Aksyon Nelson Patenyo. Sa kalang sa gihapon sang regular nga Anchorman Aksyon Eric Magbanwa, opo diri sa Aksyon Technical Control Aton Aksyon Nelmar Madera with IT Expert Aksyon Elway Dutelios. Ako naman Aksyon na Marlon Genovea. Nagabilin sang good night, good night. Sa diyan ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo